tilon kadako sa pelikulang iyada nga propaganda material. Bangod sining reklamo, naguluwa ng mga abogado sang Comelec, abogado man sa mga pribado nga mga pumuluyo, bangod bisan sa sulod sang pribado nga duta pribado nga mga panimalay pwede ko nosodlon sang Comelec kung hindi ka magtuman sa kadakoon nga ginamando sang Comelec. Ini dilibatihan ini. Ti bangod sang katingil na siling sang Comelec reviewon namon ang ining pag-implementar sang Oplan Baklas. Dapat gid. Ang punto tadi kasimple lang. Kaya daw, ang konti respetuhon taman kay tiya ni Chimpo sang Comelec subong. Pero dapat respetuhon man ang pribado nga bulutuan o kon puluyan. Sudlon mo na karon. Gatakod na siya sang iya nauyunan nga kandidato. Ibutang niya itapi kada sa kilidingding niya. Kitaon sagwa. May pader siya. Tisudlon gid. Kag baklason. Ti basi kung pinasakaay kaso kung si makalintal pa, pag sinulod mong pribado nga puluyan kag pribado nga duta, trespass to dwelling na, pwede ikaw makusar. Di bisan magsiling ka pa sa Comelec kami, ti ano kung sa Comelec ka, ako niya duta, ako niya balay, sudlon mo, ambot mo silingon, nadula ng kinamatarong ko, sa pagka-pribado ko, bisan akong duta, may ara na inabutangan ni nga man no trespassing, sudlon mo gid, kay Comelec ka, amo na subong ang mainit nga isyo. Nga siling sang Comelec, review nila ang ila sini guidelines, mga pagsulundan sa baklasanay. Hulaton ta, basi may pagbulubaylo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat tumakami kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. Kibot ako sining issue anong natabo kay Kapulot. Gin papanaugan siya. Siling ni Police Captain Eduardo Siocon, Hepe Sangharo PNP, ginserbihan sang manyamento de aristo, cyber libel. Ang anay broadcaster kagaron nagapapili alkalde sang Iloilo si John Kapulot Jr. Grabe no? Anom ka-count sang cyber libel din papanaugan sang kaso sino ang nagpapanaog sang kasong libel kay Salvador John Kapulot. Nagikan ini ang pagserbe sang mandyamento sa RTC Branch 65 sa Jordan Guimaras. Di naggalin ang reklamo. Ang reklamo naghalin sa anay congressman na si Raman Naba. Ginbombardiyo siya suno sa report halin sa dapadapa pakadto sa ulo nga balbal sa iya ni Kapulot. Kabangdanan nga ini siya ginpasakaan sang kaso. 3 counts sang kaso ang ginpasaka. Libel suno kay Siocon Hepe Sangharo PNP alauna sang hapon sa Diversion Road, Mandurriao, siyudad sang Iloilo, ginserbe ang mandyamento de aristo sa kasong 3 counts of libel sa among akusado. Galing, pag-abot sa Haro Police Station, nag-abot pagid, nadugangan ang kaso, another 3 counts sang kaso. Galing kay manti medyo madasig man si Kapulot, pagkatapos naginserbihan sang mandyamento de aristo nakapiyansa 60,000 pesos. Perte kuno kaugat ni si Linginaba niya perte naman Grabe na gid. Nya sobra-sobra na ang pag-atake ni Kapulot sa programa niya sa radyo. Perte no? Si Kapulot diri na sa Bacolod sa una. Subong si Katya didto sa Iloilo. May kaso na, gapapili pa alkalde, din kakita na yaman, kontra kay Triñas, hamakin mo yan, Kapulot
saludo ako sa imo Porte. Abilidad daw hindi maintindihan. Siling man ni Trinyas na yun, no? Kundi ginserbihan sa manjaminto. Te kay ang kontraya si Kapulot, siling ni Mayor Giriti, wala ko ilabot sa kaso, Wala ko ilabot sa kakaso. Wala ko naguding-uding na kontra kay Kapulot. Ba, nanginwala dahil si Trinyas. Porte, no? Ano abi nga disgrasya? Aton-aton malang ni. Kung abi, sa kayuhom lang ko mo kumadumduman ko man si Kapulot, ihado ko ni. Porte nga kapalaran sa tao. Sikat ka na. Gadalagan ka pa alkalde, may kaso ka libel. Basta may kaso ka gani libel, abot silingon, porte na, nga medalya sang isa kakatapo o sang media. Basta pasakaan ka libel. Libel lang, okay na ya. Hindi lang bala, kaya hindi ka nakabalos na. Libel lang. Kapulot, kung nagamonitor ka, congrats gid. May medalya ka, libel. Congratulations man. Pero, bantayan ko man, ang counting sa Mayo 9 resulta sa pagpapili mo alkalde kontra kay Trinyas dira sa Iloilo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Babalik ako pagkatapos ni. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya kinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para Parang makadali. Ining pagpasaka balayran sa Sineco. I-implementar ang local tax, 3 ka pesos nga saka sa kada kilowatt hour sa bulan sining Pebrero. Pinsarabla, 3 ka pesos kada kilowatt hour. Pwerte na pagkadako-dako. Ang ina-question ko, nga wala man lang nagpatawag abe ang Sineco. Kay man kung pambalon mo Sineco, membro kita, kooperatiba, membro kita. Kung pasakaay, wala kita ilabot. Kung suktanay, wala man kita labot. Daw hindi ko maintindihan kung ano ini nagakatabo sa Sineco. Ang akon lang amon kung nagpasaka gid man, ako luwas sa iba na nga daw gadua-dua, willing ko magbayad kay kung hindi ka magbayad, utdan ka magyapon kuryente. Ang punto ko lang nga kung tani, kayuhon man sang Sineco ang ila serbisyo. Ang hindi ko pagid maintindihan, ini mga system laws gani, ang nagkaladula ka ginakawat nga ipatong sa konsumidor, nga ila na obligasyon, wala na ginabantayan na ila kuryente kung ginakawat nila. Kag ining ginabutang sa biling mo, hindi maintindihan, sila lang kaintindi. Gawanglo lang ulo mo. Ang punto ko muni, kung magpasaka sila, kaya hindi kita mapunggan, kung magreklamo kita, kung may kaso kag iban pa, dugay pa niya. Lukduhon gini sang konsumidor. Ang ayo lang naton kung tani, nga kayuhon man nila, may araya nga sa kadlaw, kapat sila yung magpatay siga. Daw panghalit bala ang buot silingon. Ti ko ng serbisyo mo lawlaw, kagagad ka pasaka, mareklamo ang konsumidor Ano nga klase niya kooperatiba? Kooperatiba siya nga daw wala matalabot. Magpasaka siya, wala magitalabot. Mabayad kita kung pilang isukot. Ang malaing kaya ang serbisyo, lawlaw pasbao, isa kadlaw, patyan niya kay kapat, mayublan na klase serbisyo. Di kundi ang tao reklamo, pero kung mayong serbisyo, bisan magpasaka-saka pa, do tunlo na lang sa tao na, nya, mareklamo man tani ba? Gali ka nami, gid, sang serbisyo sang Sineco. Tini ang serbisyo nila, magpasaka ka nga lawlaw, wala data klase serbisyo, gaba patadan mga kagamitan, daw wala kagidgana. Daw ka nami pamuyayaw. Hamak mo tatlo, isa kadlaw, patay siga. Tapos gulpi lang, 3 pesos kada kilowatt hour. Hindi ka magreklamos na kung ikaw konsumidor. Ambot ko silingon, kung nagserbisyo, kampyon, mandua-dua ka mong 3 pesos ipatong abi sa balayran ko. Kisa, okay lang kay ang serbisyo, kampyon ng serbisyo sa Sineco. May jutay lang brownout. Kayo na yun. Pero mag-amon ng serbisyo nga sus. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka, di sinabi nga konsumidor na maupo da. Ay, oo. Na, limu-limuhan nyo lang da. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Ining aton balita kag isyu gindulong sa The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Aksyon Eden Aboso, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.